Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karong adlaw Miyerkules, pitsa 29 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa sur norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Gobernador Lacson kag Vice Governor Ferrer ginbisitahan ang joint project sa Bago. Task Force Disiplina preparado na sa pagpanakop sa mga persona nga wala nagasunod sa protokol sa Bacolod umpisa sa Sabado. Nokpo nagapanguna sa anom ka probinsya kag duha ka highly urbanized city sa Western Visayas sa performance evaluation rating sa bulan sang Hunyo. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga ba daw batunon sang gobyerno ang ilatanyag sang ABS-CBN nga transmission network para sa blended learning. Ini matapos ginpahayag ni Presidente Rodrigo Duterte sa ikalima nga State of the Nation address nga ang TV frequencies nga ibalik sa gobyerno gamiton para sa uninterrupted kag quality education sa mga estudyante. Suno naman niya kay Deputy Speaker Luis Raymond Villapuerte ang tanyag kuno sang among television network o sisaon sang new interagency group nga ginmanduan para magtukod sang integrated program agod may utilize ang broadcast frequencies nga gamiton sa blended mode of learning. Pwerte ang ABS-CBN, no? Amon ni nga arangkada sa ila, wala na gintagaan prangkisa, nagatanyag pa sang ila frequency agod magbulig sa gobyerno. Aber, lantawon ta kung ano ang himuon sa gobyerno. Batuno nila ang tanyag sa among television network. Sa luwas nga porte na ang arangkada sa among television network gatanyag pabulig sa gobyerno. Daw, porte no, ang pagpaayon grabe. Amo ning halit agintuga sa iya mga worker pero luyag pa nga magbulig sa gobyerno pagi sa pagbukas ng klase, pagi sa paggamit sang ila frequency. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Good morning sa aton mga plantador. Gusto nyo mag-uswag ang inyo patubas sang tubo? Magpili kamo sang barida.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na morning. Dakmanwa sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Anano ang dalagko nga mga balita nga nagtulhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta na ang mga merkado sa sini nga mga tinion? Kamusta na sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod? Mga presyo idulong ina sang aton patrol siningag kaagahon nagalambiyong na sila sa mga dalanon dire sa syudad sang Bacolod sa pagdulong sang mga balita nga ila natipon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, good morning. Sila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod ang nagapabilin sa gihapon nga basa matapos nga nag-ulan. Kagabi ang area sa may Lupwest East Dampi sa may Burgos sa circumferential kitaon pagid nga basa ang dalan still ang sub area sa Burgos sa may area sa Lacson. So sa atong sini nga mga kautoran extra nga paghalong sa pagdala sang salakyan kay bangod madanlog ang dalanon. Bukas na Action Fred ang mga tagsa ka mga merkado partikular ang area sa Burgos kag Libertad Public Market sa Luyag Makabalo bala may available ano ang mga available nga mga baligya sa merkado especially sa Burgos ang Pasayan Action Fred available ang kasag may araman sa Pasayan may duha ka klase ni Action Fred gagmay kag dagko ang small ya 320 labas ang katama Action Fred ang mga dagko niya daw kamulag ko ka tudlo wala ka dagko Action Fred muli ang 350 kada kilo while ang kasag may Action Fred mo gadalagan
ang kuan kada 100 pesos ang kada kilo. Ang batok, Action Fred, is 240 pesos per kilo while ang lagaw 350. Ang bangros steady sa gihapon malimpas ang una gadalagan 190 tubtob 200 pesos while ang bulaw 180 pesos per kilo. Lobo-lobo available subong sa kay Maymay 140 pesos ang kilo while ang marot nga gagmay gagdagko ang gagmaya 160 180 ang dagko Action Fred, no. Now, ang sitwasyon subong sa Metro Bacolod, naglabay kita sa Kagina sa station number 4, Ligum Dulum, no? Nag-brown out sa area sa Villamonte, particular sa tuwang mismo sa police station number 4, waygid to suga subong kaagahaw na Action Fred. Pila ka mga street cleaners sa karon ng masako na sa pagpaninlo man sa dalanon sang syudad, particular sa areas ang may Capitol Lagundampi Action Fred, especially diri man sa areas ang Bacolod City Public Plaza nag-amat-amat na sa pagpaninlo sa sining kaagahon while ang curfew violators ara sa gihapon. Pabilin to Action Fred kilid sang police station number 2 ang diri man sa area sang police station number 1 ara man skilid sang lapit sa Bay Center sa bangko diri man sila pa-amulyar subong gabi sa piaksidi nga pila na ka beses nga ginasulit-sulit sang mga kapulisan. Abisan kita kag ang iban pa nga otoridad nga alas 10 to alas 4 may curfew. So ara sa gihapon still pabiling nga may TV Action Fred tig bagol nga ginasiling tiaran kadadakpan pa. Dugang pag-inaction Fred nga mga observations ng patrol sining kaagahon ang nakita naton ang area sang pila balaw kun ang linya sang pila ka mga magapakonsulta nagaamat-amat na laba sa area sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital particular sa dalan sang Lacson sa mga OPD o kon outpatient department nga diri mga pasyente luyag man kag nagaplano temprano pa makakuha numero kaga para makapakonsulta. Although may pipila pa diri Action Fred sa pila ka mga kauturan bala naton lantaw ko mga bantay ni bala nga way gidya lugar na ti ginatuyo na ara na kilid na lang sa regional hospital kapamulyar kapungko ang iban walang ibang tulog na lang gid sa simento inayat tungod sa katuyo while pila ka mga drivers especially mga taxi drivers, nagahulat man sa mga pasero. Posible magagawa Action Fred, no? Sa pila ka mga, especially sa regional hospital, first trip sang mga taxi drivers nga nagapangiyadi pa para temprano pa makaganar. So, ini nga observation sang patrol, subong kaagahon, ini nga observation sang patrol ang ginatulong sa inyo sang Santon Plus Urban nga makahatag sang relaxation sa imo lawas. With aksyon na ni Kiraw, ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, las 4:59. Patiga-tiga ulo sa Sabado, pang sikupo na kamo, pang dakpon na. Ay gadamo ang biktima sang kagaw kay kadamo sang nagalagaw. Tambala na gid nga magpahimunong sa puluyan lagaw nga lagaw ang imo sini nga maangkon kagaw. Suhalong basi ikaw ang masunod kay katigas ang ulo mo tapikan ikaw sang kagaw. Abi mo lahog-lahog ini nga balatian. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna alas 5, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon
Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya.
Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas Nga balita naton sa Kapitolyo, si Gobernador Lacson kag Vice Gobernador Ferrer ginbisitahan kuno ang joint project sa Bago. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo kung Action Marlon Hinubia. Action Marlon, please go ahead. Kahapon nag-inupdanay ang mga opisyal sa ikapat nga distrito sa Negros Occidental sa isa ka aktibidad kaupod sanday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa sunod sa Bago. Si Ferrer kon si Lacson kag si Ferrer ang una nga nagbisita sa Free Range Chicken Multiplier Farm kag Carabao and Goat Dairy sa compound sa Bago City Veterinarian Office, Barangay Lagasan. Agud tong usisaon ang joint project sang gobyerno provincial kag sang syudad sang Bago. May turnover ceremony man nga ginpatigayon sa amo nga syudad nga ginatambungan sang mga alkalde kay iban pang opisyal sang Bago City, Valladolid, Pontevedra, La Carlota kag San Enrique. Ini ang kabahin sa gihapon sang pagtiguha sang provincial government para mabuligan ang mga negrense sa ila sa palangabuhian, ilabi na ang pagsagod sang mga kasapatan. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:09 na. Dugang nga mga balita kag mga isyo pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter
Sir, handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:14 na. Oy, kapi-kapi kita Dr. Alfred's Green Time las 5:16 morning sa aton mga mangunguma. Problema gid, nubo nga patubas may solusyon.
Oy, ano ang mga palabuto naton sa Agosto 1? Lang taon ta, kung anong rekomendasyon sang IATF National kag National Government. Kung ano ang pangabay sa mga doktor, nga kung mahimo, medyo pataas-taason ta, ang ari sa Bacolod, daw gadamo gawa, ang mga nabiktima sang kagaw, ining coronavirus. Depende ini sa paghalong mong amo na siling ko bala. Hindi kita mangumid. Gasiling na gid ang aton sini mga doktor kag ang aton sini departamento sang ikayong lawas nga likawan ang paglagaw, social distancing, sok-sok face mask, tig-a gyapon. Madamo gyapon ang mga nagkaladakpan. Sa iban nga lugar, dito sa Kawayan nagligad at tukoto, ang tao to laga sapak sa face mask ya. Wala ato yung face mask tao, halos tanan. Wala ga sok-sok face mask, wala iya social distancing nga. Ga ginugsanganay lang, ga iniping-iping lang nga. Porte, ambot kung ano ang nagakatabo. Daw kulang sa disiplina, wala man nagakulang ang aton gobyerno ang makatapo sa media sa pagpahanumdom nga sundon ang tanan nga ginadumili sa gobyerno para hindi maglaptang kagaw. Amo man gyapon. Ing igo sini sa mga tiga-ulo, gapangumid sila. Lumagaw ka, laptang kagaw. Hindi ka kita na ibang nga di ka lulumpat pa sa quarantine facility daw hindi maintindihan ang nagkakatabo. Kung pananglitan, ibalik kita sa enhanced community quarantine, wala sa iban nga basulon, kamugid. Kay nga porte ka ritubado, porte ka tig-a-ulo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Mabalik kami pagkatapos ni. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home.
Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25. This time check is brought to you by
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:27. Duga nga mga balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo. Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Dire kita, balita na ton sa City Hall, oy, Task Force Disiplina, preparado na kuno sa pagpanakop sa mga persona nga wala nagasunod sa protokol sa Bacolod, umpisa na sa Sabado. Balita City Hall. Detalye sa niyo po kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayong action, Fred. Preparado na ang Task Force Disiplina nga magalibot sa may syudad sa Bacolod umpisa Agosto 1 para ini panakop sa mga persona nga wala nagasuksok sang face mask kag wala nagatuman sang social distancing. Ini matapos action, Fred, nga kahapon nga adlaw ginpaidalom sa orientation ang kapin 30 ka mga apprehending officers lagip ng 6 ka mga pulis nga moy ini sila ang magapanguna sa pagpatuman sa mga ordinansa nga gin-author ni City Councilor Archie Baribar angot sa pagpatuman sang minimum health standard. Kinpahayag ni Vice Mayor Alcide Familiaran, ang chair action, Fred, sang Task Force Disiplina, plano man sang syudad nga i-deputize sa ang tanan nga mga traffic enforcers para madamo sa mga apprehending officers kag madisiplina ang publiko. Action, Fred. Sa idalom sang ordinansa ni Councilor Baribar, ang Bacolod non nga mag-violate sang pulisa ang papanaugan sang 200 pesos nga penalidad, samtang 300 pesos naman para sa mga taga-Indi Bacolod. O kung pwede man, Action, Fred, ang option nga ang violator ang mag-community service sa sulod sang 8 ka oras. Ang fines and penalties is only secondary. What we want to achieve is the discipline sang pumuloy. But then kung nang pasensya lang magakpan. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcide Familiaran. Sa mga aksyon naton, halungan ang aton ika nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:36. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2019 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
kaaksyon, hinimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gudmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na, diri kita, nokpo, nanguna sa anom ka probinsya kag duwa ka highly urbanized city sa Western Visayas sa performance evaluation rating sa bulan sang Hunyo. May detalye si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, ginpalayag ni Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo Director Police Colonel Romy Palge nga nagpanguna ang Nokpo sa anom ka probinsya kag duwa ka highly urbanized city sa Western Visayas sa ginpatigayon ang performance evaluation rating sa bulan sang Hunyo. Nahibalangin ning si Palge nagpungko action Fred sa tong Hunyo gid lamang. Sa sulod sang 51 Diaz ngayon siya ang nangin director, natutukan ni Palge ang 8 focus crimes sa diin na panubo ang porsyento sang increase ni. Ginhimplo din ni Palge Action Fred ang pag-aristo sang Ipogo Robbery Group sa probinsya sa diin. Isa lang ini sa 5 ka robbery groups nga nagapatigayon sa pagpangsulod sa mga puluyan kag iban pa. Madamo man sa nagkaladakpan sa illegal nga droga, wanted nga persona kag mga pagtapna sang petty crimes action na Fred. Angot siniliwat si Palge nga nagpangayo sang bulig sa publiko sa mga stakeholders nga buligan ng otoridad agon mapadayon ang katawhayan sa probinsya. Anchored with the strategic direction of the higher headquarters, this office have on June 2020 unit performance evaluation rating out of 6 provinces and 2 highly urbanized cities. Allow me then to congratulate the men and women of Negros Occidental Police Provincial Office for a job well done. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:48 na. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga kaaksyon,
Madamos ang nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang Radio Philippine Standard Time, las 5:52, Evergreen Herbal Capsule.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:53, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, section tayo ka mga violators ang na-record sa mga kapulisan in relation there is sa mga curfew of action Fred. Agin na takop sa mga kapulisan.Atugang balita, a person deprived of liberty manpamiento de arresto in relation ini anti-carnapping law ng suspect Dilana so varias 32 anyos nagapuyo sa kadena di Amor barangay 20 Dirisa 29 siyudad sa Bacolod si Prias ang ginaresto pagiman sa warat of arrest in relation sa public act 300,000 pesos ang iya sinigat para sa iya sinigat temporaryo nga kahilwayan. Balita report sa patrol sa inyo ang may TC ang ang aksyon nyo, aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong kahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na. Sa aton aksyon, Balitang Bayan numero 1, nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Serbisyo publiko. Sa Bacolod.